Ginklaro ni Mayor Ronelo Caspes ang banwas ng Kabatuan nga wala sila nagpatigayon sang backtracking kag contact tracing sa ilang banwa bangod na hibaluan nga sa sulod sa isa ka ospital sa syudad sang Iloilo nakuha sang 32 anyos nga dialysis patient ang COVID-19 Delta variant. Dugang pa ni Caspes negatibo sa virus ang nasambit nga pasyente sang nagpauli ini sa ilang panimalay. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo sa alkalde, ginpahayag man sini nga hindi dapat magkakulba ang mga pumuluyo sang Kabatuan kag padayon lang nga magsunod sa ginapatuman nga mga protocol. So, sa aton pumuluyo, wala siya dapat sa balakan. No? Kay una best, ang pag-positive sa Delta variant sa Kabatuan, natabo ini sa sulod sa hospital and fully recovered siya before siya makagwa kag discharge sa hospital kag napatay siya nga negative ang iya nga RT-PCR. So hindi gani COVID ang iya ginamatay kag wala man siya gani in cremate or wala man siya gani in lubong dayon. Samtang apisar nga hindi makabi nga close contact sa mga himataasang pasyente, ginpaidalom sa swab test ang Iloy, bata utod kag bayaw niya kun sa rin lunsay negatibo ang ilang nga resulta. Ang pag-RT-PCR sa membro sa iya nga pamilya, himo lang natin ina siya, although hindi gani ina siya mandatory, kay tungod nga gusto natin lang gid nga mapakita na safe kag wala sa kabalakan ang pamilya, ang himata, kag ang mga kasimaryo sa napatay naton nga kasimanwa. Madumduman nga sandam lang naglupok ang balita nga nagpositibo sa Delta variant ang isa ka residente sang Kabatuan matapos naging padala ang specimen sa Philippine Genome Center sang nagligad nga Hulyo 8. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, inis ka banderang Victoria Casala nagabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.